kagindalan sang pagkaon. Nagtinulok lang kami. Nga kadamo sa amon, mga 200, wala gid sang may nagmagandang loob para buligan ang upod namon. Si Boss M naman, na testingan gid namon, kundi inhasta iya pasensya. Gusto namon kung kaisa nga paakigon, pero daw wala gid epek. Abot ni Regine, kung ano man nga hangin ang sulod sa lipudwa namon. Ang kortina sa office, ginkuha namon, kag ginpatahi nga bayo. Ginsuksok man namon. Natabuan nga nagsulod si Boss M sa office. Siling niya, "Nami, bayo niyo ba? Pero nadula kortina ta." Nga nagayuhom tulok sa amon. Siling namon ni Marivic kay Boss, "Lakat kami anay, ma-follow up kami sa proposal letter sa isa ka government office." Pag-abot namon ni Marivic sa among office, siling sa secretary, "Pungko ka mo anay ma'am, hulatan niyo lang si director." Abaw, Inday Regine. Pagpungko namon, ang covers ang sofa kag ang bayo namon, pareho. Nagtulukay kami ni Marivic, kag maghihom. Dali-dali kami maglisensya. Dali namon malakat na lang kami, kag balikon lang namon si director. Pag-abot namon sa office, siling ni boss, "Kadali lang sa inyo, ti, kumusta lakat niyo?" Huwag kami kasabat. Siling namon ni Marivic, "Hindi na naton pagsuksokon ang mga kortina. Kauluya." Si Boss M, nag-entra ini sa politika sa mga early 90s. Nagpapili ini alkalde sa isa ka banwa sa 3rd District. Ang office mate ko man nga si Jessie T, nagpapili vice mayor sa 1st District sa Banwa Mansang T, kag nagdaog man. Nagsinadya kami sa office, aga pa, amon office sa 2nd floor, obra ko sa kapanaog sa hagdanan, kag magwakal-wakal. Siling ko, pili lang ako kung di ako ma-first lady, kung sa Banwa ka M o kung sa Banwa ka T. Siling sa mga office mates ko, "Ano pag first lady mo sa M kay ara si Ma'am Beb?" Siling ko, "Lipat ako nga ara gali si Ma'am." Nagpanumdum ako kung ano nga barangay sa Banwa ka M, ang layo-layo gid. Bal nanda ako gid iyang madaog, kay kung lagson ko nung idik, maagto gid sa akon. Kay masalaan ako nga nanay isang idik, kay tambok ako. Siling ko kay Eva, "Ginasunlog ka lang na nila, hindi ka man tambok, healthy lang." Isa ko man ka office mate, si Relly, dumaybi. Siling ni Relly, "Ta, nahuyan gid ako sa mall. Nakita ako ni Tita Tonet, friend man namon. Gisingita niya ako sa mall, ang bal niya, 'Really? Naglagaw ka naman? Nabahugan mo na baboy?" Waay ako kasabata, kay nahuya gid ako. Nagtinulok mga tao sa amon. Siling ko sa dason, "Sabton mo na siya. Ti ano isabat ko? Silingon mo, oo, nabahugan ko na baboy, gidwindlan ko gani ikaw." Sang February 14, 1996, nagplano kami sa mga office mates ko nga celebrahon ng Valentine's Day. Simple lang nga panyaga. Ginataan nga monggo with puso kag pinakas. Pula nga itlog with kamatis kag baringon. Sinugba nga isda kag linagpa nga bangos kag sandiya ang prutas namon nga mapula-pula. O kanamit. Gulpi nagabot si Boss M. Namangkot kung may ano. Saling namon, "Manyaga kita kay Valentine's Day." Ti, nagpabakal na lang siya lechon manok. Umpisa sa do Inday Regine, sige-sige na ang celebrar namon sa Valentine's Day. Hasta subong, kag may mga programs. May search sang King and Queen of Hearts, may coronation man, kag kun ano pa dira nga magsinadya ang mga empleyado. Happy ang tanan sa pag-share sang ilalinuto, kag wala man naga-absent si ginataan nga puso, bisan nga may ginapreparar man ang office nga pagkaon. Sa subong Inday, may lechon pig na. Bisan nga wala na ako nagatrabaho sa NE since 2005, pero Valentine's party, Christmas party, mga birthdays sang boss ko kag office mates, ara gid ako. Nga aayhan, dahil sa puso,
o kung sa puso sang saging. Hindi man dako ang amon kompanya, pero ginahatagid ni Ma'am Beb ang the best. Kung may parties sa office, ginapapili kami kung sa hotel, beach, sa balay nila, o kung sa office. Ang the best caterer sa syudad sang Iloilo, amo man ang amon caterer, kag gapaluto pa ini sila. Tapos party, ubos namon putos ang pagkaon. Sa salakyan pa lang, ginaupakan na namon ng lechon. Pero wala, gigapangakig amon boss. Kadlaw lang siya. Why man ninyo maubos lechon? Hindi, mangali ka mo kaagwanta magkaon sang lechon nga na yon. Kung mag-excursion man kami, ang isa ka kaldero nga patutin, pag abot sa kaladtuan, tunga bilin. Kaysa sa lakyan pa lang, nakaon na. Kasadya sa inyo. Kadlaw man gihapon si boss. Namit gid man patutin, tambok abi pato kay nakonsumo niya. Diaper sa kanal. Oh gosh. Sa sulod sang 18 years nga nagtrabaho ako sa NE, kadamo sa nagakalatabo. Ang mga office mates, ang very successful na. Isa na dira si Remy John. Ang ginpatigayon man sang friend ko nga si Tonet nga mag-obra sa NE bilang account executive. Sang primero ang clients ni Remy diri lang sa Iloilo. Kag mapilahan ka tuig ang clients ni Remy hasta na sa Manila. Sang maayo na ang income ni Remy, ginhagad na kami ni Remy upod si Tonet, bakasyon sa Manila. Nabal ni Remy, patilawon ta ka mo sang pangabuhi ko sa Manila. Lagaw kami sa Manila to the max in the Regine. Hotel, kag plane tickets, libre. Pag-uli namon, halin sa Manila, dason nga bulan, si boss naman kag ang iya pamilya ang gin-treat ni Remy sa Manila. Siling ni Remy, boss, bakasyon ka mo sa Manila, kay paambiton ko man ka mo sa mga blessings ko. Lipay man si Boss M. Sang 1994, naglisensya ako kay boss nga ma-resign ako, kay maobra ako sa Taiwan, maobra sa factory in the Regine. Siling ni Boss M, hindi ka lang mag-resign, kay basi hindi ka dito makasaho, balik ka lang diri. Ay, wala gid siya magsala. After 3 months, pauli ako, kay hindi ako kasarang sa trabaho. Balik naman ako sa NE. Daw halos tanan kami in the Regine, balik bayan. Mahalin, balik, pagbalik namon, baton kami gihapon. Ang wala lang kaagi resign kag balik, si Remy John kag si Carl. So November 2005, nagsaylo na ako sa Overseas Placement Agency. Pero dogalain man buot ko. Ginayo ko kay Ma'am Beb nga ang pulungkuan ko sa NE ang dalun ko. Ginhatag niya man sa akon. Pero sa nagsaylo na ako sa Cebu, ang amo nga pulungkuan, ginbalik ko sa NE. Kagasta subong, ara pa ang akon pulungkuan. Sa subong kay Valentine's Day, makilit-anay naman kami sa mga office mates ko kag sang bossing ko. Kung ginabalik-balikan ko ang second love, bangod sa maayo nga kagbubuton nga ginapakita sa management kag mga kauptanan ko sa trabaho. Madamo nga salamat Inday Regine sa pagbasa sa akong sulat, most especially sa imong mga pananawan kag panugdaon nga talagang nagpapataba ng puso naming mga KLP contributors at listeners. So ari ang mga photo captions. Number 1, search for Miss Valentine. Dinda. It's me, third from right. First runner up, extreme right, Ma'am Beb, extreme left, si Boss M. Siguro pa siyang may sash, may ara kada. Pakita naton. Iban pagid. Anyway, we have been showing all the pictures, no? So, ari lang ang mga captions. Number 2, Happy Valentine's Day, si Mia. Picture ni Mia. 3, King and Queen of Hearts, King Henry and Queen Neri, last Valentine, 1996. 4th, my first love and second love. Extreme left, my PN boss and man in black, Boss M. And it's me, extreme right. 5 or 5th, dahil sa puso, nagkilit-anay naman kami liwat sa pagselebrar sa Valentine's Party. Center is Ma'am Beb and Boss M. 6th, enjoy ang tanan kon Valentine's Day sa paghampang
kag sa pag-share sang ilalinuto nga puso sa puso. Happy Hearts Day sa tanan, Mia sang Bingawan, Iloilo. Mia, kung kanami gid man, no? So, na-develop nga relationship among you. Daw, hindi ikaw, no? Hindi mo mabuyan-buyan, hindi mo mahalin-halinan. Kag kanami lang gid, no? Even if nagkawatak-watak na kamo, but every time, especially every Valentine's Day, may rason kamo to be together again. Because to ginhimo nyo na nga tradition, no? To see each other again on that special day. And so today, because it's Hearts Day, I'm sure magakilit anay na naman ka maliwat, and pretty sure ako sadya naman ka mo. Thank you so much, Gid, sa gin-share mo diri sa amon, puso sa puso. So hindi madula, no, ang menu ninyo, puso sang saging nga gingatan. Salamat, Gid, Mia sang Bingawan, Iloilo. It's a minute before 3 o'clock, mga kabombo. Thank you so much, Gid, sa imo Mia, and also sa kay Shay, ang aton nga mga letter senders for today. Salamat sa inyong mga istoryang gin-share diri sa aton. Ang iban pa, pabuwasan naman naton. Lolo Jose, probably ang imo nga story, buwas na naton ina nga mabasa. Sa mga iban man dira nga mga kabombo naton, mga KLP lovers, nga luyag man nga mag-share sa ilang mga istorya, pwede gid, ligno na lang ina ang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or isulat ninyo ina and then ipadala diri sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Buwas, padayon na naton ang pag-enjoy sa mga istorya diri nga ginapalabot sa aton as we celebrate the month of love, the month of February. Tonight, sa mga may luyag naman nga mag-dinner date, yari ang mga very exciting nga mga kaiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa sininga semana tubtob Pebrero 18. Today is Valentine's Day. Kaysa ining espesyal nga adlaw, dala ang mga tawo nga imo ginapalangga sa Plazuela de Iloilo kag magkaon sa inyo paborito nga restaurant samtang gina-entertain sang Crayons Band. Ang tanan nga ini mangin inyo sa Valentine's Day concert at the Plaza, kicking off at 6:30 in the evening. Ang Four Elements Band ang natalana nga mag-unleash sang ilang great selection of songs nga ang kalabanan nagikan sa past millennium. Sa 2 ka oras nga musical showdown sa Pebrero 18 nga version sang concert at the Plaza. All these will be yours starting 6 p.m. Sa tion sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Valentine's Edition mugs ang up for grabs sa tanan nga mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 19, Domingo nga adlaw, ginaagda ang tanan nga magtambong sa regular nga Sunday Mass sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sa Eucharistic celebration, pangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sa resilience sa pagpangatubang sa mga pagtilaw sa sining tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Maraming salamat sa liwat and happy Valentine's Day sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Of course, I'll be seeing you again tomorrow with more great stories diri sa KLP. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.